Sa number 8, pamilya sang duha ka mga mangunguma naghinyo sa militar nga mabalik na ang ilang nga amay. Sila nag-file sang petition for issuance of writ of habeas corpus sa korte. May report si Nico Delfin. May 5 na kaadlaw nga ginapangita nanday Lori Bebelin kag Catherine Bebelin ang ilang mga amay matapos ginalegar gindakop sang katapo sang 79th Infantry Battalion inoras makaligad ang nagluntad nga engkwentro sa Barangay San Pablo sa Banwa sang Manapla sang Setyembre 30. Sir, kay nang daw nagbanog to iya nga tuhod kay naigo to sang bato pag pagpakarga sang bangod ko nang nagkuot. Nagbolig sa tila yan na diparahan nga nagpisik ang bato na igo sa tuhod kamo subong ginabatsyag yung tuhod maluoy mga kamuster iba pakita nyo lang yan si tatay sa amon nga okay gid sir ya. Suno kay may pilas pa sa tuhod ang niamay nga si Hector 64 anyos sang ginalegar gindala sang army. Ang barangay tanod nga si Gaspar David among nagsiling nga nakita niya santay makiling kag Ernesto Baines sakay sa truck sang militar inoras matapos ang nagluntad nga engkwentro. Ang amay nga, iniuli lang nila, ipakita lang nila sa amon. Kaya wala na kami kabalo, sir, kung diin kami mangita, o naano na to sila, nakakaon to, o ano pang sitwasyon nila. Na, kung tani, ipakita lang nila sa amon. Amon na nang ginapangayo na amon niya. Kay, basta sabong sir, wag kami kabalo, kung di nila dinala yung amon amay niya. Pag nakita ko nga, pila ka minuto, nga checkpoint amon, na may army gadi dali pagwa sa amon nga ginapistuhan halin sa encounter site. May official nga nauna kag may nagasunod nga nagadala kay Ernesto kay Hector Magiling. Ibalik ka dyan na nagadala kay Hector kay Ernesto. Ya papa daw papa. Magpapa naguraroy pagani si Hector kasakit guro katuod. Tungod sini ang pamilya nanday Makiling kag Baines ang nagfile na sang petition for issuance of writ of habeas corpus sa Saray City Regional Trial Court sa paglaom nga mabalik sa ila amay. Ayon naman sa korte nga speed ini nga klase sang petition because under the law, a petition for habeas corpus should be acted within 24 hours because of the danger na ini mga tao ginapangita basi wala na ni. Importante di ang kabuhi sa tao So pero ginpanginwala naman ni Army Lieutenant Colonel J.J. Havines nga yara sa ila paghinakop sanday Makiling kag Baines. Handa man ang pamuno sang 79th IB nga atubangon ng reklamo sang pamilya sa korte. Hindi naman to may ginaresto. Wala kami may ginaresto. No? Ang hara na si Baines, natagiya sang dalay. No? Okay. Pag-apos na nabi natin ang si Baines na muna ang napatay dito ng isa katigulang. So, kasi nagupod ko sila sa mga nalalagyo ng mga armado, kaya dokan sila nga bakso, no, ano. Isa ka babae nga opisyal sang New People's Army, kag 3 pa niya ka mga kaopdanan sa hublag ang napatay sa nagluntad sa adto nga encounter. Ginkondenar naman ini sang katapos ang NPA sa pagpati nga isa ka massacre ang natabo. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.